Duha ka rider pareho ang ginbawian sang kabuhi sa separadong aksidente sa Bacolod kag Baguio City. Sa Irin Pedreso may nagratsa ng balita. Patal nga pilas sa ulo ang gintunaan sa kamatayon sang college student nga si alias Jess matapos maaksidente ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa barangay Pahanukoy, Bacolod City. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, padulong sa norte nga bahin ang motorsiklo sa nakabunggo sa nagapondo nga pick-up nga hana nga mag-U-turn. Incidentally, kaya nag-wait ni siya kami clear niya ang plano yung dalan. Here comes karon isa ka motorsiklo coming from same direction. Nabunggo sa likod. Natala na nga mag-istoryahan na yung himata sang biktima kag ang driver sang pick-up suno sa kapulisan. Samtang ginbawian man sa kabuhi ang 32 anyos nga si alias Ren matapos maaksidente ang iyang motorsiklo sa barangay Maaw, Baguio City. Papuli na sa Morsya ang biktima sa nawalan sang kontrol sa pagmaneho, rason nga natumba ang motorsiklo. Patal nga pila sa ulo ang naagom sang biktima. Nagapit to sa mga siya pagkaisa. Nagambal mo to sa mga pulis. Tungod sa kurbada, pagmang katulong, tapos ulan. Upod kay Herald Ekang, Aidin Pedreso ang naga. Ratsada!